Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa sa mga caterer sa State of the City address ni Mayor Abel Benitez ang ipatawag sa Bacolod City Government Center para mausisa. Hindi kasunod sa reklamo nga may gin-serve sa ila nga panos nga pagkaon. Nagapanindugan naman ang caterer nga hindi panos ang gin-serve nila nga pagkaon. Ma-report si Nico Delfin. Hindi panos hindi pasarang pagkaon na ginserbe sang Food Belly to Go sa mga bisita nga nagtambong sa State of the City address ni Mayor Albi Benitez sang tinilikdan nga Merkules ang gabi. Ining pahayag ni Attorney Cesar Biloria Jr., abogado ni Chef Darwin Castañeda nga tag-iya sang catering service. Suno sa iya, nangin maayo ang feedback sa ila taliwas sa mga nagwa nga mga istorya sa social media nga panos ang naserbe nga lengwa, salad, kag iban pa nga mga pagkaon sa soka. In fact, kung party sa salad, no, party sa salad, di normal na iya nga ang sa pinakadalom nga bottom na sa servings. Siyempre ang mga vegetables na may gamay na siya nga mapudpud sa dalom. Pero wala may nagreklamo no nga panos na. Kaging clarify man nila tong macaroni nila to, ano tong daw pasta nila nga it was Spanish style no nga pasta. Balo kanana diya ang iban nga mga spaghetti, pasta, tamis. Handa ang caterer nga magbaton sang reklamo ilabi na sa katapos ng media nga nakatilaw sang ginalegar panos nga pagkaon. Po, kung nga napasar ang pagkaon. Actually, gambal man siya. May mga siyempre may mga possibility na factors ang pero according sa iya, pag-abot to nila, pag-set up nila to, kay siya ginagluto actually especially sang lengwa. Pag-abot tigto man na plastar nila mga 4 to 5 o'clock, bag-o pag ginaluto gindulong kay lapit man lang mo ang area mo, hindi man layo kay Villamonte man lang sila mo. So in GC ground man lang. Si Mayor Albi Benitez ang nagpatawag sa conference sa caterer agod magpathag sa natabo. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, bisan siya ang nakatilaw sang pagkaon. Siya mismo ang mag-aatubang sa caterer sa natala nga conference buwas. To be fair with them, tandaan negosyo man ang ilan mo. Hindi man ta gusto nga ma-prejudice man sila mo. So nga to is we want to have a fair resolution on the matter. Ikaw kuno nakatilaw ng attorney. Buto pag-interview mo sa ako. Alangan mambal kasi yung hindi matuon. May pilaman kakatapos ang media nga nagpahayag nga naglain ng tiyan matapos nga manyapon sa soka sang alkalde. Wala pa nabayaran sang syudad ang caterer. Naglabot sa 780,000 pesos ang balayran sa ila sang syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.